Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 4:01. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Action Reports, first portion. Maayong aga Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Action Reports first portion sa ngalan ni Action Fred Salanga. Ako naman ang inyo sining Action Rex Cantong. Action Reports, first portion. Sa liadahon ta sa dinigid lamang madugay mga balita. Karon dugay-dugay lang mga kaaksyon, mahinang kalaban Amatamaton talang ini samtang iban sini nga yara na sa mga kapihan. Bukas na kagang iban sini yara na nagapangape nasa sining mga inoras no. Wala nagkatulog ba? Sa Burgos Public Market may bukas na daganing gabaligya bulak ko. Bali hingagaw gid no, do isa na lang kadlaw, buwas na lang adlaw, pizza 28 ang pagbaligya sang bulak mga kaaksyon kag magkapadulong sa aton sining mga sementeryo. Action Reports, first portion. Sa kinandan pag-updan kita sa aton sining mga action reporters, fielded na karon sa aton sining pagpangalaga di baloon ta karon ang sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod kag kalakip man sa iban pang mga areas nga malabayan sa atong sining patrol on board na sa Action Alvin Graba. Action Reports, first portion. Samtang sa balita naman sa Kapitolyo, igabalita ni Action Marlon Hinovia, ini may kang tanan sa pagpasanyog sa industriya sang kawayan sa Negros Occidental gintalakay. Action Reports, first portion. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Action Dale Salazar, ini may kang tanan sa palayag sang Bacolod Emergency Operation Center o kun EOC, nagpahayag nga wala dapat sang ikalarma sa ginreport nga B11318 variant sa syudad sang Bacolod. Action Reports, first portion. Kalakip man mga kaaksyon sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon na Brian Morden, mangunguma pilason matapos ginlutang sa banwa sang Morsya. Action Reports, first portion. Aton hibaloon karon dugay-dugay plus ang balita sa BCPO uyab aksyon na Eric Magbanwa, mga kapulisan pahamtang na subong aga sa mga public kag private cemetery, mga police assistant desk ginpahamtang naman. Action Reports, first portion. Aton hibaloon na karon ang mga detalye pod sa mga report sa aton sining mga aksyon reporters. Plus ang iban pang mga topiko karon dugay-dugay diri sa inyo sining palatuntunan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 4:05 na nga oras. Daligi lang matagtaray commercials before pa man nga kadtuan tang report sa aton sining patrol. Standby. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapamati.
balak na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pabalik na diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 4:08 na nga oras. Good morning lang sa kay Precious Heart nga nagpamati na sa sining mga tinion kay Ruming Istrabon Hidalanga dara sa Barangay Talaban, Siyudad sang Himamaylan. Good morning lang kag kay Gijori Pulana. Mayo lang ang pagpamati Gijori Pulana, no? Kag kay Star Mayo, kay Vanessa, no? Good morning lang sa kay Florencia Villacampadra sa La Union. Josette Magua de los Reyes, good morning lang Ma'am Josette Magua de los Reyes, no? Mr. Milili Oligo, present na siya. Si Cheryl Perez, good morning lang kag Manjo Arniho, no? Kag kay Ginida Ordonez, may lang pagpamati. Precious Heart, ara naman siya. And sa karon ang advance niya kay Mr. Ronnie Gordon ga coffee na sa siring mga inoras. Action Reports, first portion. Tagtuan tanang sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod sa siningaton nga pagbugtaw hibaloon tang sitwasyon na diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Duha aksyon na Alvin Graba sa patrol, mga kaaksyon. Balita sa patrol. Nagalagulag na sa sining mga inuras. Duha aksyon Alvin Graba. Bye, good morning. Maninoy. Aba, Maninoy. do pamaskwa na ba? Gani, ikatog daw aksyon na. Gani, man mabatyagan mong perting tugnaw. No, hindi man perte pero mabatyagan mo ng katugnaw. Do Disyembre nagid aksyon Alvin? Correct aksyon na Rex, no? And that is why siling ko gani, bao hindi nang papunggan nagahindapit na aksyon na Rex ang adlaw sang Pasko kay pila nigid lamang ka adlaw. I think mga 60 or 59 days more to go. Pasko na Maninoy, kabalo ka naman ng mga Maninoy, practicalwan mo. Ang mga Maninoy daan. Gadumdum na sa mga ihado. Oo, laban. Oo. Laban gina basta Disyembre. Gani. Ang mga ihados kag ihadas dira pagpreparar na, pagpreparar na sa ilugatag nilas kay Maninoy.
Oo, miyara ganina. Ihado, ang pati pa pang Eric. Ihado, kag ihada, preparar, para ganar. Para ganar. Para ganar. Pero mga maninoy, preparar man, kay kung kaisa gaganar man ang maninoy, kasi ihado ng kahatag. Oo, mani aksyonarex kakatugnaw sang aton sininga kagahon, bisan di ka magkadto iya, matugnaw man aksyonarex. No? But ang laragway sa syudad sang Bacolod, especially sa pila naton nga mga kauturan, kung arax dalom sang istasyon, kitaan mong iba naton nga mga utod, ga hingalit man tulog, makadali para malawagan ang ila sininga pangalan dara sa may ER Dampi sa Regional Hospital Action Do, pag saka ko di gilira, gidi tanan, di pakuribong ang halos kalabanan sa pangigaron, no do kaluluoy man eh. Gani man, kitaan ko man Action Rex, bisan diriya sa may kilid, sa may dalom sa building bla. Oo. Ara sila sa kilid man Action Rex, sa may baligyaan, sa may butika. Maliko ka man sa pawala, going ka sa may main entrance abisang gawin sa main entrance sining Regional Hospital, ara man sila Action Rex, no? Hulat temprano pagkatama, ara mo hulat din sila nga malawagan the same Action Rex area, may mga taxi naman ang nagahulat, no? Kay tapos naman ang curfew ti alas 4, amat naman sila taga-pastar, while ang iban ara may mga tricycle sininga kaagahon nga nagaamat-amat naman Action Rex sa pag plastar, no? Kag hulat sang pasahero para sa aton sining mga kauturan. Oy, by the way, labay ka magkagina Action Rex ni Action Nani sa may downtown area. May amat-amat na manggali sa pag-plastar sa mga Cusco Black. Dra sa may atubang sang katedral? Oh, yes, sir. Sa may atubang San Ginpa Sebastian. aprobahan gid man guro sang city government nga magkabutang da pwesto sa tubang sang katedral ang simbahan. Correct. Ara may araman sa kilid along sa side sang Gatuslaw bala, kilid sa gihapon sang Plaza Action Sa may Rex. tubang sang BCPO, sang Kilid sa Station Plaza. 1. Wala pa sa Station 1 plus sa may Gatuslaw. Dra sa may Gatoslaw ya. Oo. May ara man nag-amat-amat na Plastar Action Rex. Tubdob ni, I believe, tubdob na ni Disyembre, no? Kay kalabanan. Katabi ko mo man na. Oo, muna ni Action Rex. Pero may mga gina-display na da? Way pa man so far. Gapang butang pa lang sila, gapang plastar. Yes, sir. Amo ni mag-uro adlaw posible kung matapos ang pag-plastar, plastar naman sa ila sining mga baligya Action Rex. Basi makalabay man kami duway-duway ni Action Nani Action Rex, no? Going kami sa dalan sa ari na kami sa dalan sa Lacson, makakadto kami kay nakita na namon Action Rex. Ay doon na piaran mo man. Nga? Baligya sang bulak sa may Burgos. So ara. Gani, bukas na da, isa lang sang gabukas da sa way sang Burgos. Gani, oo. Damo nga mga bulak ng display na. Gani man, oo. Amo ni siya Action Rex, no? Ang mga bulak nga amat-amat naman sa pagbaligya. Kag amo ni mga bagay nga palantayan, no? Nga balantayan, no? Ti damo ni baligya, especially Action Rex sa mga kwan ba na? Especially kung Damo ginadaya ga baligya kada mo ning kuano nga tinion bla kag kun may mga kaiwatan parte November 1 daw kadamo sang naga-display sang bulak dira. Oo, balantayan man ikaron nga adlaw kay amo ni kung kay Second to the last subong adlaw eh. Oo, kay katapusan Buwas nga adlaw. Oo, katapusan ti subong niya lauman ta ang pila naton nga mga kauturan Action Rex nga bantay, no? Especially ang mga kapulisan bala. Lauma kay etik report na karon ni Papang ang mga kapulisan Action Rex magabantay man sa tagsa ka mga sementeryo karon man nga adlaw ti
Kapit naman kami aksyon na Rex para at least may idea nga to sila nga mga kauturan. Diin Pero subong action, ang Rex, registration sa Commission on Election? I-check na ni karon aksyon na Rex sa Kwan. Sa Lasal man gyapon? Lasal gyapon. Kay tugtog ni sila 30 mong. Oo, up to 30 tugtog sila pitsa 30 hasta Sabado mga rush, mga ginatawag bilang mga rush hour, mas nagadamo Kiti pila na lang ka adlaw man ang nabilin ho? Oo, pila na magtakot lang na ina? ka adlaw, no? Ang nabilin ti ano ta subong 26, 27. Tatlo na lang ka adlaw. Tapos na, Rio, kaya rin nakita kay 27 to 30, apat na lang kadlaw ah. Oo, apat na lang kadlaw. Law man tani subong agaw kung naguro adlaw, magsanag sanag maamat-amat na ni sila aksyon na Rex sa pag-display man ng mga bulak, no? At least para may idea ang ato sila nga mga kauturan as kung pila subong ang presyo sa bulak, no? Sa din ka subong? Ari na kami sa tubang isang Burgos, nag-isahanon nga kiosko nga nagabaligya sang bulak. Ari na Mangkot labing? si Inday Daisy, ari na madyan, paborito tabla. Daisy man? Mga Daisy. Mga Daisy? Oo. Sino na? Hindi, mga mga Daisy, bulak na Daisy, no? Bulak na Daisy. Mahilig ka gid sa Daisy, yan o? Oh, may Daisy size. Ay, nagabantay da, hindi na Daisy, ya. Si, pila na ganining Daisy ta subong? si ma'am pamangkotonta kung pila na subong ang presyo na isang bulak ka. Ma'am, sa Action Radio pila subong ang presyo isang bulak? Kung nakaset na. 150 to 200. 150 to 200 ara si madam mo. Repay sigurado ni. May 400 ka? Oo. Ano mga 400 mo? Anong disenyo siya na? Ng mga bulak sa Bagyo, no, dahil, no? Si ma'am. Sige, si ma'am ang tudo ta. Ma'am, pasensya gina mga istorbo gid ko sa imo. Ma'am, ano mga available ta mga bulak sa bungaga, ma'am? Ang flowers from Bagyo pa Cebu. From Cebu. Oo, may nakita na po mga roses di. Oo. Daisy. Daisy from Cebu. Winter nga rados, ang mabakal sa Bagyo, chrysanthemum nga yellow, and may white man nga from Cebu. So, ang bagutulong isang white nga chrysanthemum from Bagyo. From Bagyo, so many pinakalitas pa. Okay. Ma'am, ay mga design na different kind sa mga disenyo. Tag-pila ni siya, ma'am. Actually, Action Rex may arena diriya, may Daisy, may chrysanthemum, pero nakabutang na ni siya. Nakadesign. Tag-pila ni siya, ma'am. Per pot or per basket, ang arrangement, 150 ang pinaka-lowest. Up to, kung dako-dako pagid, mas dako pagid ang bili man. Dako man ang pilis, kaya ngayon siya nakabutang na sa plastic. Oo, and depende man sa flowers, pagid nga gusto man ang sabutang. Okay. Pero iniya pa ngayon siya nakabutang sa plastic, 400 na ni. Oo. By order na ni siya, ma'am. By order na siyang naka-plastic. Okay. Now, kung ilang taon ta sa kabilugan, ma'am, baligyaan ay karon na kamusta? Dasi kumugos. Okay man lang, medyo bulubenta man. Ikumpara mo tayo by previous year, no? Previous year, oo. Sang subong do okay naman, matamat naman ng mga tao bakal gid or pamasyar gid compared last year. Okay. Sige ma'am, thank you gid ma'am. Pasensya gid ha. So Action Rex, no? Amo ni mga available Damo mga baligya nga bulak na? Yes sir, damo na siya mga baligya subong Daw na una gida sa bukas kay na paglabay ko damo. Gani man. Siya lang ang nag-iisahanon bukas sa subong aga. Makitaan mo mga different mga roses. Si Daisy yellow ang color ha. Mahilig ka gid sa Daisy mo. Ang Daisy, basta Daisy ah.
Oo, Daisy nga bulak, pwede man. Oo, basta Daisy. Pero depende, no? Kung mga may ara man, halimbawa, mga makahambal kaya nga Dali lang kay nautod siya. Dali lang ha. Action Alvin Graba, dali lang kay nautod ang ato sining linya gikan sa kay Action Alvin Graba. Mga kaksyon. Ang nag-text ni Saton parte sa La Carlota karon lang dugay-dugay. Hibaloon namun inang full details sinang ginapalabot ninyo nga informasyon gikan dra sa siyudad sang La Carlota. Balikan ta si Action Alvin. Action Alvin. sang siling ka na aksyon na Rex, no? Pipila pagid lamang ka mga bulag ng display diri. Basi dugay-dugay ban ang pila ka mga lugar pero plaza, Bacolod City Public Plaza ay doubt, no? But definitely ang likod mismo kung sa Bay Center lauman ta nga magadagsa man ang pila ka mga kauturan. Dugay-dugay aksyon na Rex kasi makakuha pa kita sa another nga mga detalye in relation sa shooting incident upon dinukpanay allegedly dito sa La Carlota Action Rescue. Tawagan naton si basi wala lang siguro signal si si Guadalupe Police Lieutenant Colonel Guadalupe. Jonel Guadalupe. Si Jonel Guadalupe. Kay hindi pa ko makakontakt sa iyo or maybe basi wala signal Action Rex or kung ano man, but definitely aton ili Ito, lawig ko nung linok panay mo. Hindi man ko ka insindi ni kung anong ning linok panay ba si triangulo bla? Gani man. I-check tani, no? Basi mangin available na dugay-dugay si Police Superintendent o kung Lieutenant Colonel Guadalupe. Ang observation sa patrol ginadulong sa inyo sa Light 3 may redaksyon na ligiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa patulog, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon na Alvin Graba reporting live dira sa Burgos Public Market. May bulak na nga ginabaligya as of this broadcast time. Kagamatamat na bukas ang mga baligyaan dira sa Burgos Public Market. Kagiban pa nga mga merkado ang libertad sigurado kuya masambunot na sa siring mga inoras. Action Reports, first portion. Sige, ang sa La Carlota nga gin-text dire, karon lang dugay-dugay mga kaaksyon kung available na ang aton sining mga contacts dito sa area sang La Carlota. Sige, dali gid lang mga kaaksyon, balikan ko kamo dugay-dugay sa report na ni Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kangtanan sa kapulisan ginpamtang na subong aga sa mga public kag private cemetery. Police Assistant Desk ginpamtang naman sa mga public cemetery, private and public siguro ni. Dalasa ini sang aton sining mga kapulisan. Mga detalye sini karon lang dugay-dugay pagkatapos lamang sini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon,
kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually Radio karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung remain nag-amat-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko ito nagdamo ko dito at that time simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamo bisa nagdamo dito. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod
ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sa tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nakapatagpak ka! Tugod, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat
sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po da kag manawag ng station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na gina pagita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot ko o tuwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 4:40 na nga oras, 4:40 na mga kaaksyon. Good morning lang sa mga listeners. Bago lang nakabukas ang inyo sining mga monitoring set sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga. Ako naman ang inyo sining kaaksyon, Aksyon Rex Cantong.
Action Reports, first portion. Katuanta na yung balita gikan sa Bacolod City Police Office, si aksyon na Eric Magbanwa on standby. Ini may kang tanan sa mga kapulisan ginpahamtang na subungaga. Ipahamtang na niya matamat na gani gurong iban sini sa mga public kag private cemetery. Police Assistance Desk ginpahamtang ma, no? Yaring kaundan na isang report ni aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Police Balita. We have aksyon na Eric Magbanwa. Aksyon Eric, good morning. Gindeploy na siningaga ang mga kapulisan sa mga public at private cemetery diri sa mga syudad sa Bacolod. Ini ang palayag ni OIC Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Action Radio. Sunod kay Martir, ini sila ang mga patigayon sa ginatawag nga Police Visibility Patrol sa Sagwa kag sa sulod sa sementeryo. Sa diin ini sila ang mga patigayon sa pag-check up sa mga nagasulod agod pagbisita sang ila sini nga maminatay sa sulod sa sementeryo. May mga ginadilian ang atong kapulisan sa mga sulod sa mga sementeryo. Sa diin ang madakpan ila ini kumpiskaron ang mga items kag kung mapagkatiga, posible magpakatubang sila sang kaso. Surok ay Martir, sugod subong adlaw, dapat magbisita sila temprano pa sa ila sila maminatay agos sa pag-abot sa Oktubre 30, Nobyembre 2, hindi na sila makabisita sa mga minatay nila bangos sa Executive Order number 50 nga gipapanaog ni Bacolod City Mayor Ibilio Ping Lunardia. Sa mga Executive Order, ginadilian ang pumuluyo nga magkadto sa mga public kag private agod magbisita sa ila sini nga mga minatay. Yes, Eric, we have deployed already our pads since this morning until isa siguro mga November 5 kay hindi lang sa the day nga closure sang cemeteries naton sa October 30 to November 2, but before and after we have to man our cemeteries. May mga police assistance desk kita, mga guides kung paano mag-isolode rin, mga COVID protocols kung dapat sundon para ma-prevent natin ang pag-spread sa COVID-19. Hindi ka mag-inotok sa cemetery. Anong strictly guidance mugid sa mga pulis nga nakadeploy sa mga public kag private cemetery, Colonel? Sila mismo maghalong man sa COVID affectations, and of course mabulig sila sa management man sa mga public and private cemetery sa pag-announce or sa pag-ibalo sa mga tao kung paano sundon ng mga minimum health standard and protocols para maiwasan natin ang pag-lapnanay sa COVID-19. OIC Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radio. Ining report. Gikan sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Ayo, salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ang personnel sang 4th Special Operations Unit sang Philippine Police or Philippine National Police Maritime Command sa pagpamuno ni Police Major Don Archie Sospeñe kag upod man ang si Palay City PNP, kag bantay dagat man na nakatigayon nga magkadakop sa more or less mga 7,000 ka kilograms sang fresh giant clams mga kaksyon, iniblang ginatawag sa aton taklubo. Amo ni sa mga kaksyon, mga more or less mga 500,000 pesos ang presyo sini mga kaksyon, kung baklon gini sa markets mga sobra or lapit 1 milyon, grabe man nga presyo sang taklubo, kaga na recover nila ini sa mga otoridad ta sa Sitio Ondol, Pasel, Barangay Kayhagan sa syudad sang Sipalay na kaligad nga Oktubre 26 o kun kahapon nga adlaw. Ting mga otoridad ang nagpabutsyag nga ang giant clams ang isa ka endangered species nga pakinason kag ang paghupot sini isa ka clear violation sang Section 2 o Section 102 sang Republic Act 10654. Amo ni siya ang
ginatawag nga isa kapag prevent pagkuha sini illegally kag unregulated gid nga pagpangisda ang natabo sa sining pagpanguha. Way pa mahingadlan kung sino ang tagiya sining taklubo o kung mga fresh giant clams mga kaakson. Aton hibaloon na karon dugay-dugaya sa aton sining Philippine National Police, no, kagang aton sining Coast Guard dito sa bahin sang o kung sang aton sining PNP Maritime Command sa bahin sang syudad sang La Carlota, no, karon dugay-dugay lang magro adlaw lang mga kaaksyon. Action Reports, first portion. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 4:46 ang aton oras. Daligid lang standby sa report ni Aksyon Brian Morden, gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sinimay kang tanan sa mangunguma pilason matapos nga ginlutang sa banwa sang Morsya. Detalye sini karon dugay-dugay mga kaaksyon. Standby, manambalik kita sa dinigi lamang madugay. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable na pagbabago.
Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radyo. Padayon Action Radyo. Padayon Action Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radyo. Bacolod nun kag Negros anon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 5 in punto ang aton oras. Kantuan tanay balita ni Aksyon na Brian Norden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mangungumaho pilason matapos nga ginlutang sa banwa sang Morsya. Negros Occidental Report. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Norden. Aksyon Brian, good morning.
May nga action Rex pilason ni isa ka mangunguma matapos lutangon sa Purok Old Barrio, Barangay Santa Rosa, Banwa, sang Murcia kahapon sang aga. Ang biktima ginkilala sa kay Raymond Kihani, 34 anyo, soltero, kag nagapuyo man sa among nga lugar. Suno sa Murcia PNP samtang nagapatigayon sa pagpangani ang biktima upod sa ibang pang mga kopdanan sini sa ila sini nga pananom. Hindi siya ginuthang sa wala pa makilala nga mga suspitsado igo sa ulo gamit ang 12-gauge shotgun. Base man na recover nga basiyo sa among armas luthang. Karon sini padayon pa ginahibalo action Rex kununogin ang rason sining nasambit nga insidente. Inang balita sa Nokpo, Action Brian Morden nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Action Report, first portion. Thank you. Salamat gid Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office kay Mingapis may lang pagpamati dira sa Barangay Santa Rosa, Murcia, no? Nga nag-monitor na sa sininga aga kanami lang kay aga pag bulugtaw, no? Ang ato sininga mga taga-palamati kay Merivic Finiti Peruelo. Good morning lang, Merivic Finiti Peruelo dira sa Kabangkalan. Isabeleta Hiroyho, gatamyaw lang sa iya mister sa ika-66 birthday kay Rinaldo Nonoy Hiroy sang pastry, Barangay Handumanan. Happy birthday sa kay Rinaldo Nonoy Hiroy. Nalin sa kay Isabelita Hiroy ng pagpanamyaw. Kagawa din Bongjo Campo, Rimar Beranio Lingoste, from Barangay Hagimit La Carlota, Tia Kim Meriman from Murcia, Leonela Tarosan from Purok 20, Barangay Alangilan, good morning lang. And sa kay Richard Malayang from Barangay Hagimit La Carlota, good morning. And Jinmar Tagle sa Barangay Palaka, Banwasang Valladolid, halin sa kay Jinmar Tagle. Ay dalunan, good morning lang. Kag kay Arlene Cabrillos sa Purok Dulunan Central Mao, no? Thank you gid Sindaguba. And sa pamilya Cabrillos, good morning lang. Alin sa kay Arlene Cabrillos, no? Sa kay Ulib Tababa, good morning lang. Joel Apatan, good morning. Star Mayor naman si Star Mayor. Sherwin Hugos kag Morina Iscondi Sarasya sang Barangay Sibukawan, Isabela, good morning lang. Kag kay Barrio Garea sa Barangay Pandanon, DSB. Kag kay Mamang Fi Baryoga, good morning lang, no? And sa kay Roth Antiquinia, no? Kag sa kay Madam Aping aga pa kag sa iyabana nga nagpaninda. Ay birthday si Walter. Thank you gida. Si Walter kag si Aping. Ang parambyawlin sa kay Roth Antiquinia kag Edmar Sidayon, good morning lang. Kag kay Nanay Eva nung Rolly kag sa bana ko nga si Edmar Sidayon sang Margarita Maaw, Regency Sidayon ang nagatamyaw. Thank you gid. Evelyn Pomosino, mayong agalang Martin Aliling Humalumina dara sa area sang Barangay Tangob. Angela Gayon Dato Castillo, may lang pag-monitor. Kag Yvonne Boitzer, may lang pag-pamati Yvonne. Sa kay Cory Bidaha sa Narawis Sinigaran, may lang pag-pamati. No? Salamat gid. Kay Jinky Dialagdon, good morning lang. And sa kay Marvin Bastian, Valencia City, Bukidnon, Mindanao. Jolly Bell, may lang pagpamati Jolly Bell. Kag pamilya Pihilan sang Barangay 3. Good morning lang. Ayos, dagang salamat. Thank you gid. Sige, daligid lang mga kaksyon na standbyan ay matagtapilag ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay diri sa inyo sininga palatuntunan.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalinawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nuriyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung remain na naman-amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. Kag baptism of fire to my part because the year na nagsunod ko, nagdamog ko dito at that time. Simpo ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-relied or salin sa huna ang mga tao
rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang Philippine Standard Time lasang balita kung matuod. This time check is brought Action Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:11 na naton oras. This time kadtuan tanang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanano sa palayag sang Bacolod Emergency Operation Center. Nagpalayag nga wala dapat sang ikaalarma sa gin-report nga B11318 variant sa syudad sang Bacolod. Mga kaaksyon, Balita City Hall. yaring kauntan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, good morning. Good morning, Action Rex. Again, pahayag ni Bacolod EOC Executive Director M. Ang nga wala dapat sang ikaalarma ang publiko sa gin-report sang DOH nga B11318 nga variant sa Bacolenia. Again, pahayag ni Ang Oktubre 25 sang inanabato ng report Action Rex gikan sa DOH sa pagpositibo sa isa ka Bacolod noon sa mga variant nga under investigation base man sa World Health Organization. Ini sa Action Rex sa isa ka 34 anyos nga babae nga taga Barangay Alihis pero naka-recover na sa virus samtang naga-quarantine sa Metro Manila kag nagpuli sa Pilipinas gikan sa United Arab Emirates. Sa datos sa Action Rex ng DOH, March 5 sa inisyang nagabot sa Pilipinas kag March 10 sang nagpositibo sa virus kag naka-recover sang March 21. Ginpahayag ni Ang nga tinalikdan pa nga Abril sang nagbalik ang OFW sa iyang trabaho sa Middle East. Sa karon Action Rex ginahulat ni Ang kag sang EOC ang final report sang contact tracing team kag pagkuha man sang datos sa mga persona nga na-close contact sa nagpositibo. Hinahulat ka lang ang final report sa aton contact tracing team ni Dr. Rose Olivio Campo para makakuha kita sang more details. Although, ang bago nga variant, which is a mutation sang Delta kag Beta variant, is still a variant for variant for investigation. Nabatian si Bacolod EOC Executive Director M. Ang Santan Plus Goldman Action Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio.
Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 5:15 na nga oras. Presyo sang karne kag sang baboy ho mahimo nga padayon nga magasaka suno sa report sang National Economic and Development Authority o kun NIDA mga kaksyon. No? Ginahakuan gid man gina-expectar nga ti masaka gid ini siya manti ari na taga pa kuan mo ga pakadto sa bulan sang Disyembre. Pero abisuhan sang National Economic and Development Authority o NEDA ang publiko nga posible magtayuyon ang pagsaka sang presyo sang karne sang baboy tubtob sa katapusan nga tuig sang 2021. Mugid man ang period nga inugsaka mo pag sangat ni sang November tunga-tunga sang Nobyembre hasta na Disyembre bao puwerte na may pagtaas gina sang presyo sang mga balaklon. Base sa report sang NEDA, kulang sa gyapon ng supply sang karne sang baboy bangod sang delayed nga importasyon. Ginabulubanta nga masubra 278,000 katinulada sang karne sang baboy ang kulang sa supply sang karne sa Pilipinas sa sining tuig mga kaksyon. Dugang pa sang NIDA, mahimo man nga magkulang ang supply sa mga ulutanon. Isa pa ina, no? Balukang China, kapasulod man di gani mga imported nga mga ulutanon mo diri sa pungsod Pilipinas ay puwerte, no? Tigi klaro sang NIDA nga sa piyaka sang pag-abot sa mga imported nga karne sang baboy 26.4% pagid lamang sang minimum access volume kag sang first tranche sang ang nagamit bangod sang manubo nga utilization rate mga kaksyon. Amo nang pinaka-latest nga palayag sang Department or National Economic and Development Authority o NEDA. Action Reports, first portion. Sige, may lang pagpamati kay Rufino Era Gabino, no? Rufino Era Gabino, no? Nagpamati sa sining mga tirion. Ayos, sige. Daligid lang mga kaksyon na standby kay mahatag tanay resulta sang Small Town Lottery. I-recap tanay resulta kahapon, no? Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Sa mga tumalaya sang Small Town Lottery, yari ang recap result sa first draw 30-17, liwat 30 and 17. Sa second draw kahapon 37 and 18, 37-18 kag ang last draw kagabi ni 1 kag 3, 1 and 3. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Isunod tagilayon, Super Loto, mga kaksyon. No? Ang Loto 642, Super Loto 649, kag Ultra Loto 658, mga kaksyon. Yari na ang Loto result. Ariyo, unahon tanang 642, wala sang jackpot winner, mga kaksyon. Pero more or less mga 5.9 million pesos ang nagahulat nga padya. No? Loto 642, diri kita, resulta 29, 13, 4, 32, 26, 25, liwat 29, 13, 4, 32, 26 and 25. Sa 642 na ha. Aring 649 no, mga 101.6 million pesos. Wala man sang jackpot winner dire mga kakson sa 649 Super Loto. Resulta 1, 19, 30, 42, 16 kag 26. Liwat 1, 19, 30,
42, 16, and 26. Sa Ultra Lotto, dako-dako ni sayo, 658, Ultra Lotto result, no? Mga 227.5. Amo ni guro madagan mo, dumalipat kas ni sa ngalan mo. Asiling ka guro, sinungalan ko man. 227.5 million pesos, pero wala jackpot winner, mga kakson. Wala gid, 658 Ultra Lotto. Resulta 50, 12, 3, 26, 28, kag 21. Liwat resulta sang Ultra Lotto 658, 50, 12, 3, 26, 28, and 21. Yari na ang Lotto result. Ayos, Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 5:21 ngaton oras, mga kaksyon. Sa ato sining pagpanumbalik report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo, pagpasanyog sa industriya sang kawayan sa Negros Occidental, gintalakay, mga kaksyon. Mga detalye sini kagiban pang mga balita. Upod kay Aksyon na Marlon Hinovia, karon dugay-dugay sa ato sining pagpanumbalik. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nariyagan sa manager, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan.
Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station which is Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung tingin naman amat ang kami sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamog ko dito at that time. No, Chimpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, pagkatapos isa nagtabog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasin. Oras, hindi magkalipat ha, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon sa Life Extension. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo, padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Action Reports, First
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 5:30 ang aton oras diri sa aton sining pagpangalagad. Standby na si Aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial kay ni Misha Roques. Good morning lang kag kay Teresita Orita Kahuraw, ana Sinoro ara naman kag kalakip man mga kaaksyon kay daligid lang, no? Damo-damo minsay ni Ana Sinor. Nenfa Ibanez, may lang pagpamate dra sa area sang Barangay Tangob, Nenfa Ibanez, no? Elizabeth B. Española, good morning lang. Kay Analisa de la Fuente Abilido, Sibua, good morning lang. From Crossing Bulanon, Sagay City. Hay lang sa iyang pamilya, Sibua family. Sibua family, no? Analisa de la Fuente Abilido, Sibua, no? And Otay Benedicto kay Mrs. Nonoy Bacuado sang Barangay San Jose, Palay City. Kay Madam Jo Salanga, Madam Jo, good morning lang. Kay Action Fredera, good morning man, no? Kay Mingapis, may lang pamate. Mingapis, wala ni liso-liso radyo namon sa Action Radio. Action Radio, okay, sige. Salamat gid Mingapis. Thank you gid. Lay sa min na kapatan, may lang pamate sa sunad sang Himamaylan. Liza May na kapatan, no? Star Mayo, salamat gid. Great lang, happy birthday to my one and only loving husband, kay Doc Mayo, sang Rochester, Minnesota. Happy birthday kay Doc Mayo from Star Mayo. Chofilo Española Senior, good morning lang. Dara sa Tagda Zone 3 Hinigaran, no? Nga nag-monitor. Artandoy, may lang pag-monitor. Artandoy. Kay Junjun Estrelial mo ni Car Jr. Sling niya, dito sa Lasal, sir. Sa Lasal ang registration, no? Dodds Dalida, good morning. May lang pag-pamati. Elvira Hilugo, may lang pag-monitor. Isabilita Hiroy, ara naman. Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtaran sa pagpasanyog sang industriya sang kawayan sa Negros Occidental, Gintalakay. Balita Kapitolyo. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar, good morning. Mas gin na seryoso pa sang gobyerno provincial sang Negros Occidental ang pag-promote sang bamboo industry sa bugos nga probinsya. Yan kasunod sang pagbisita o kon pag-istorya sang mga opisyal sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kon MBCCI kay Governor Bong Lacson upod ang Executive Director sang Agro-Industrial Technology and Enterprise Center. Ila sa digin talakay ang plano sang sading grupo nga partnership project may kantaran sa pag-develop sang bamboo industry sa isla sang Negros. Maduduman nga ang Negros Occidental ang naghatag sang dako nga interes sa bamboo industry sang ginpatigayon nga ika-26 nga panaad sa Negros Festival nagaligad nga tuig 2019. Magluwas rin ang Department of Trade and Industry o kon DTI Region 6 ang nagahatag man sang prioridad sa pag-develop sa bamboo industry sa bugos nga Western Visayas. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, mga kaaksyon. Sige, daligid lang kay matag tapila ka mga commercial sa dugay-dugay balikan ta kamo sa iban pang mga balita upod ng report sa aton sining patrol mabatian sa diligid lamang madugay. Aragay, kasakit ang tiyan ko. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo.
wala ng dilaw, wala ng pula, wala ng orange o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayok mo man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni Matinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year,
si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, Sitwasyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Yaring kaundan sa report sang ato sining patrol. We have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex detenido karon sa police station number 2 ining si Giovanni Filio, residente sa barangay 10 diri sa syudad sa Bacolod, matapos ginaristo kahapon sa mga kapulisan sa idalom sa BCPO Bacolod City Mobile Force Company. Ining si Filio ang ginaresto matapos nakabalyolar sa Republic Act 10591 ukon paghupot sa illegal nga armas. Samtang sa area naman sa barangay Banago, arestado man ining si Ariel Malan, 57 anyos, residente sang amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Major Richard Fajarito, ining si Malan ang ginaresto by virtue sang warrant of arrest for violation sang RA 9165 ukon paghupot sang illegal nga droga. Ang 200,000 pesos ang piyansa para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Sa karon si Ariel Malan ang detenido karon sa custodial facility sa police station number 3. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Bacolod City Government sa patrol naton mga kaaksyon. Sige, daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials. May gina-follow up pa kita diri mga kaaksyon. Karon dugay-dugay base mga complete ining detalye sang aton sining balita pagkatapos lamang sini. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable at ang balita, kagaya na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalat at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo.
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo.
mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kailangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo.
na mensahe mula sa ginagang pilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay, Simpunto. Action Reports, first portion. Alang-alang na to sa tiyempo, dire sa ato sining pangalagad, kita buwasa, dire sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod ang way ta malabutan karon sa second portion sang action reports mga kaaksyon. Standby na sa aksyon na Balitang Bayan numero 1, igasunod na sa dili lamang madugay upod kay aksyon na Boy Duran kag aksyon Dorel Cabato. 59 days, 59 days before pa man mag Christmas Day kag 66 days before pa man mag New Year's Day mga kaaksyon. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako ang inyo sa kaaksyon, Aksyon Rex Cantong. Maayong aga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,